sa number 2, biyahe sa mga traditional nga jeepney sa Bacolod City ang extended tubtob Enero 31. Ginanunsyo ni Mayor Albi Benitez nga extended tubtob Enero 31 ang pagbiyahe sa mga unconsolidated jeepney operators para magbiyahe sa syudad. Inibase sa LTFRB Board Resolution No. 2 tungod man sa ginakatig logistical challenges sa pag-finalize sa mga rota sa number of authorized units. Sa masobra 1,000 nga modernized jeepney nga target magabiyahe sa syudad, may kapin 600 pa lang ang nagabiyahe sa dalanon sa karon. Buta nga nagahinyo ang katapos ng Traditional Jeepney Transport Organization nga matagaan sila sang extension nga makabiyahe samtang ginahikot ang mga requirements para sa ginapatuman nga jeepney modernization program. Ang katapos ng sentrong samahan ng tsoper at operators negros upod sa Federation of Bacolod City Drivers Association o kuna FEBACDA ang nagsubmit na sang letter of intent para sa consolidation sang ila mga prangkisa.